Sa Good Vibes, fresh cow's milk nga produkto mismo sa Negros Occidental ang available na karon sa mall. Mananari-sari pa nga flavor ang gatas. May report si Romeo Subaldo. May strawberry, ube, buko pandan, mango, chocolate kag original nga flavors ng fresh cow's milk nga ginabaligya sa karon sa may Ayala Mall's Capital Central sa likod lang sang Kapitolyo. Produkto ini sa Negros Dairy sa Provincial Veterinary Office. Gikan ini sa Lagrana sa Carlotas City. Sunod siya kay Provincial Veterinarian Dr. Rinante Dicena, may 15 tub 20 ka mga baka ang probinsya nga sa karon nagaproduce ang 70 tub 100 ka litros ang gatas sa kada adlaw. Sa tuanay, ginagamit ini sa feeding program sa probinsya pero kaina, formal na nga ginbuksan ang outlet sa Negros Dairy kung sa diin pwede makabakal ang publiko. Tingwa namon nga ang other mga naga-ubra man sa mga byproducts of the milk gina-offer na muna. So that's why damo man nakapakinabang sina aside from sa milk feeding program. Gitagaan sang Ayala sang libre nga pwesto ang probinsya para ma-promote ang produkto sa Negros Occidental. May yogurt ice cream man nga himo sa cow's milk, may harap man sa mixed fruit with yogurt nga ginabaligya didto. Dulo as lumang yogurt. Pero kung mapapalisan mo siya sang fruit, nag-jive ng ilang tampis kag aslom. Dugang pa ni Dicena, isa man ini ka pamaagi nga ma-promote ang pag-inom sang fresh milk sa publiko kag ang pagsuporta sa lokal nga mga produkto. So we must patronize ang local products because ang aton economy dapat may manipulation within our province or city, no? Amo na aton para mabenepisyohan tayo ng mga farmers. May harap man sang yogurt nga sarang mabakal. Panugod pa lang inisulo sa kay Dicena. Nagaplano sila nga maghimo sa mga recyclable bottles para sa fresh milk para refillable na lang kag mapahagan-hagan na ang paggamit sa plastic.